Sa number 2, demolition sang illegal structure sa Barangay Pahanukoy sa Bacolod City. Ginrecommend sang Task Force Baha sa Bacolod City para mapahagan-hagan ang pagbaha. Sa nagligad pangatuig sang naghinyo si Councilor Thady Saison nga mausisa ang gina-construct nga overflow nga nagasablag sa Kabiguan Creek. Kamo ang natudlo rason sa pagbaha sa pila ka mga purok sa Barangay Sumag kag Pahanukoy. Sa aerial survey nga ginpatigayon sang Task Force Baha nga ginalakipan sang City Engineers Office, DPWH kag City Legal Office, nakit-an nga hindi gilayon makagwa ang tubig pakadto sa baybay bangod sa mahinay nga overflow tugas sa natukod nga overflow. Ginsiling ni City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. nga wala sang permit ang construction sang overflow nga yara sa isa ka pribado nga propiedad. Gani ginrecommend na nila sadto ang pag-demolish sa ginakabig illegal structure. Padayon na ang negosasyon sa Bacolod LGU sa property owner sa tuyo nga matagaan atensyon ang pagpatuman sang tikang para masolusyonan ang pagbaha. Samtang ginpahayag ni DPWH District Engineer Abraham Villarreal nga may plano na para sa construction sang separado nga drainage project sa Bangga Tumaro kag Bangga Aning agud masulbar ang pagbaha sa among mga barangay. And we agree that it may be a side waiver from the property owner is a good start to para matanggal natin itong structure na to, which is constricting the flow of water along Kabiguan Creek. So, which is why tumataas ang tubig doon because of this. So, Anthony Ting agreed and he said he will work this out from the property owner.